Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita. Mother's Day subong ha. Hindi actually literal nga Mother's Day celebration but because today is August 15. Amo ning ginabantayan sa mga nagaserbi nga treasurera kag budget officer. Sang isa ka puluyan bangod subong nga daw sweldo. Aksyon Hotline. Isa may mga nabilin padara ka ginapaabot nga mabaton sa adlaw sang sweldo. Good luck, no? Kabay pa makaigo ang inyo sinibatunon nga nabilin nga sweldo today para sa isa na naman ka 15 kadlaw o 15 diyas naton nga pagginawi. Di kabalo ka kung ikaw ordinaryo man lang nga empleyado, ang imo sini nga income permanente man lang mo. Ti kung ano ang imo income, amo nang ginasaligan sang tagsa ka panimalay. Aksyon Hotline. Kung ikaw lalaki, ikaw bana, nga ikaw lang gid ang nagaserving breadwinner sing inyong puluyan, ti kung anong income mo, amo nang tunga-tungaon kag paiguon sa sulod na naman sang 15 ka adlaw. Nami tulukon sumong sa mga dalanon, may mga uniforme na no, nga mga kabataan nga nagakadto sa ilatag sa ka mga bulutuan. Aksyon Hotline. Kahilidlaw man lang tawon no, mga kabataan nga naga-uniform pagkadto sa mga eskwelahan kapin pa private nga mga bulutuan. Ang sa public iya, take note nga on August 26 pa or 22 maga-start man ang ila nga classes. Pero sige-sige gyapon ang brigada eskwela until August 26. Aksyon Hotline. So kabay pa no nga mangin talunsay waay nakuntani mga problema, anong mga preparasyon diri kay ang hambal sang mga otoridad, ang kapulisan, ang magabantay naman mo sa mga bulutuan, no, especially sa pagbukas pagbalik sang klase, no, ang tinutuyo sina nga ma-maintain ang peace and order sa tagsa ka mga bulutuan. Aksyon Hotline. Ang mga problema sang nagaluntad bala or posibilidad nga pag-take advantage sang pila ka mga individual, mga lawless elements ngang ilang ginabantayan nga iguon man niya mga estudyante, tiya mo na sumong ang ginatutukan sang aton mga kapulisan. Aksyon Hotline. Para siling kunapit sa 15 kita. No, kapag pangalagad mga kaaksyon, Lunes, ikatlo na kita nga Lunes sa ikawalo nga bulan. Mga kaaksyon naton nga naga-monitor na via Facebook Live, amo man sa YouTube sa online presentation sa Aksyon Hotline na program. Salamat gida sa inyo padayon nga pagsakdag. Aksyon Hotline. Sa mga on-air listeners naton, no, padayon lang kamong mag-monitor ha. Ariho, dugay-dugay sa aton program, mag-abot ko di sang winner sa nagapadayon nga promo. Actually, subong adlaw nagumpisa ni Kaina sa program ni Aksyon Rex Kantong, no, kay siyang nag-take over sa program ni Aksyon Fred Salanga. May winner nakita nga si Richie Magallanes sang Araw Vista Alegre, Bacolod City. Oy, Richie, basi nga monitor kada dakog-dakog na sa station diho until 5 p.m. agud nga makapatiyog ka sang ruleta de kang makadaog ka sang premyo. Aksyon Hotline. Amo ning pinaka-the best iyang klase sang promo kay waay kay perdiyon daog ka lang di kay pag patiyog mo sang ruleta wala iya blanco mo. Ti meaning pag patiyog mo instant winner kaya dayon. Aksyon Hotline.
Okay, Richie Magallanes, basi may mga ingod balay na siya, katupad balay na nga nagamonitor, munuha na siya, nga nagdaog di siya ho, sa Ruleta Promo sa Action Radio Bacolod, dakop ka, daog ka Ruleta Promo, kagingagaw di siya until 5 p.m. agod nga aktual siya diri nga makapatiyog sang ruleta. Wow, tumatagingting diri nga mga premium gahulat sa imo Richie o kadibuy na si mo aga pa ba? Action Hotline. Nami-nami ni nga Lunes ang imo kun ikaw makakadto di. Makon mo kon magtuon sa isak sako bugas karon ang matiyugan sang ruleta mo kundi iyawan ka timo pasaan. Action Hotline. Kag basi ko mag-abtanay pa kamo na action durel kag dugangan niya pa nakron. Ay, sabi niyo lang ha, sa action durel, di mo marog-logan. Ni kay kinali mamiter ni siya, mambal ni siya karon na bidugangan. Tana, kay parang nga daw damo kadalon. Action Hotline. Kapanghatag ni siya sa mga nagasaka din ngay ng diri sa ospitalo, kapin pag kun listener ka sa action radio, purti ni siya mo. Siya ni gani ning damo ni siya yung mga fans nga nagakadto di, mapalitrato. Yung iba niya mga artista, mabayad kapag ani, siya libre. Pagpuli mo, tapos ang palitrato, may papliti pa siya. Action Hotline. Believe sa action dorel ka ba ito na, no? Ti kung gusto nyo magpalitrato, kantok mo di. Libre magpalitrato, pagpuli ka, may pliti pa. Action Hotline. Ayos sa aton mga ka-action, welcome na diri sa aton sininga pagpangalagad until 9:30 in the morning ang aton sininga presentation. And of course, pwede ka mo magpapadala sa inyong mga mensahe dira sa comment section sa Facebook ag YouTube kay aton ginina basahon karon dugay-dugay. Action Hotline. Anong pila ka madalag ko nga balita ang aton tutukan karon nga aga? Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Oy, unahon ko lang ni si National kay today may ara iya sang patigayunon nga hearing ang House of Representative. Ang tinutuyo diri amo ang pagtalakay, investigation in aid of legislation. Ang natabo bala nga kontrobersiya dira sa SRA malumduman nyo kundi nag-resign tong Undersecretary sa Department of Agriculture matapos iyang may ginpagwa nga mando parte sa importation of sugar nga 300,000 metric tons. Di matapos nga naglinagumba tong balita ay isang ulihin na diskubrihan sa Malacanang way tanagali kay balo ang presidente ambot sinutong Mayor Cutter gid nga nag-ideya siniman. Action Hotline. At tapos nga naglinagumba ining nga balita tinakita ka ginambal ka Malacanang illegal ina nga sahi sang order nga ginpagwa nyo. Way kabalong presidente pagwa kamo sinaya nga order. Ang resulta, resign sa pwesto ang Undersecretary sang Department of Agriculture, much more ngang superior niya na, no less than the President ngamong tiglikom sang Department of Agriculture. Action Hotline. Pero ariho, kay kundi may ara sila patigayunon dito sa Metro Manila nga hearing sa House of Representative. Uy, si Sir Winnie Sancho, isa gali isang mga nakabaton information, nga daw invited man siya sining hearing, galing kay gahulat pa siya subong, sang link, no? Nga ipadala sa iya para magka-attend to siya via online. Ti interesting ini, kabalo ka, siling ko nami ni Tani, kung balaan tagid, kung ano exactly, kag sino gina Mayor Cutter, di nga nagpulupagwa kamusang siniyang nga order nga waya kay balo ang inyo superior no less than ang presidente sa Pilipinas. Action Hotline. Pero ang subo galing nga balita lately ho kay ay even the president may ginpalayag no nga sila nga may importation giman sang kalamay guro sa bulan sang Oktubre kay daw makulang gid ang aton sini nga supply tag isa ka gatos ka pesos na kada kilo ang presyo sa merkado. Action Hotline. Dilan tawon ta na karon dugay-dugay. Nanong result sini kag ano ba lang expectation diri ni Sir Winnie may ara sila sang
dumduman yung sang una ang taga-pamuno sa Department of Agriculture daw gindeklarar ganito lang nga persona non grata because man sang ila importation nga gusto ipatuman mo. Ti ari pagido, may ari pagidi attempt nga ipatuman ini. Anong balang implikasyon kang epekto sinihaw sa mga mamumugon may ara man? Action Hotline. Ano pagid? Ariho, i-check nato ni karon kay in connection sa panibag-o nga operation sang kapulisan sa station number 8 kundi may na tiklo sa by bust operation and 4.3 ang balor, no, 4.3 million pesos ang value sang shabu nga na-recover. Now, nadumduman ko last Thursday sa press conference ni Mayor Albi Benitez, isa sa mga mandato niya nga ginpagwa sa direktor sa BCPO nga dapat tutukan ang kampanya gyapon sa illegal drugs. And in fact, siling ni Mayor Albi, abi dugangan tang canine dogs nga ipanghamtang dara sa mga kwan, sa mga puerto nga amo ni ang ginagamit sa mga illegalista o kondurugista sa pagpasulod ni sang illegal nga droga. Action Hotline. Isa na bala ini ang ilang ginhimo nga operation last night, no, sang mga kampanya kag pagtuman sang BCPO sa mando sang alkalde di sa Bacolod. Action Hotline. Aber-aberi baloon tayo nagkaroon doon gay update sa mga nagapamangkot at balang sa kay mamang driver sang taxi nga nang hurikap sang paa kung ano ng latest. I understand do na file na tong kaso. Now, ang aton lang diri gina-remind na lang ang public kay ti sumong balik klase ng kabataan bla na mga kabataan ti kabalo ka naman ng mga uniform iyasang mga students nagkapalda ina kag and all ti siling ko magaserbi kun tani ini nga reminder sa parents sa mga kabataan nga antes kamo magpalauli magluwa sa inyo sini mga eskwelahan na may face to face. Mas mayo inform nyo gid ang parents nyo kapin pagid kung magsakay kamo sa mga taxi bala. Action Hotline. Adamo nagreklamo mga taxi driver bisan mga migot nga taxi driver na istoryata nagambal mo siling nanano ini man. Nadalahig baya kami sa amon palangabuyan ka opisyon ni kaupon namon. Pero tiara naman sa korte at tubangon lang na to kag explicar kung ano ang iya sining nga side. Action Hotline. Ang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, double digit kahapon gyapon nga dlawho. Do nagbaliskad ang sitwasyon ta sa Iloilo City. No, compare diri sa aton kay kabalo ka nagligad ang mga binulan magambal ka COVID-19 nga cases. Ara gilayon makita mo ang Iloilo City kag Iloilo Province nga daw may damo nga kaso subong yaw nagbaliskad. No, ang numero kay ang datos ng Department of Health kahapon nagapakita nga ang Negros Occidental may ara subong total case kahapon nga 28, no, 28. Ang Bacolod is 31. Action Hotline. Kung ikomparar mo sa Iloilo City, 16 sila to. Ang province lang sa Iloilo mong dako ni kedo 56 sila gihapon. Action Hotline. Anong mga campaign kag ang actions taken sang DRRMO nga mo ini ang ginhatagan otoridad kag papel sa aton sinilukal nga panguluan sa Bacolod nga mangin COVID-19 response head. Action Hotline. Mga kaundan sa mga detalye sa aton sinipaday na pagpangalagad, no, padayon nagkamodera nga mag-monitor kag karon dugay-dugay sa nasiling ko na standby ka mo kay aton ni lawagon o kon gabuton ta naman upod sa taga DTI nga si Ma'am Cheryl Jutiles ang ikadwa nga winner. Paporti aga pa sila may grasya ni karon dugay-dugay. Action Hotline. Standby lang kamo ha, alas 8:23 na. Unahon ko lang this time ang update bala, no, party sining Kalamay, issue sa Kalamay, issue sa SRA
nga siling ko dapat guro may manabat gid diri kag dapat may makalamayan gid ka opisyon nila. Action Hotline. Kabalo ka ini nga sahi sang problema. This is the reason why even ang mga local officials tas Negros Occidental nagapayo gani nga tempranuhon pang pagbukas ang galing. Now, for the purpose nga ining pagtaas ang presyo sa merkado kung parte sa kalamay nga presyong pagambalan, at least may ara sang tika nga mahimo, no, even diri sa aton sa lokal. Di kabalo ka naman nga ang kalamay damo ni ang mga produkto nga gina-process gamit ining kalamay mo o dinugangan man iya pagkatapos tos nasyonal nga kontrobersyal man to yang asus din kakita imo mapagwa kay imo ya ka isa ka order nga ang plano is to import sugar at the tune of 300,000 metric tons. Kasang ulit amo to ti lagumba gidi no matapos nga madiskubrihan unauthorized nga way gali kamalong presidente to iya ginhimo-himuan lan na sang order. Bilib man ko ni kay si Rafika sang SRA, hindi siya makakaspwesto yan no? Action Hotline. Umalin pa nagligad nga administrasyon, nga damo sang kontrobersiya nga ginatubang ni si Rafika, pero would you believe do hindi gid makakasapwesto? Grabe ang iya guruman nga koneksyon, no? Nga do kasaho siya nanugid ang nami da sa SRA. Action Hotline. Ang katingalahan, sinindo ka budlay gid kakason sa kay si Rafika. Pero ari ay, bangon nga may ara sang committee hearing or may ara sang congressional inquiry parte sa isyu sang SRA, kagining order nga may plano kung way ni masupalpal mismo sa Malacanang sigurado dayunon gini nilang pag-import sang kalamay. Uy, si Sir Winnie Sancho, may information, siya daw isa sa kuno sang pwede maka-participate sa congressional inquiry via online. Ang problema, until now, daw ay siya kuno kabaton sang link. Online sa hotline. Online sa hotline. Kag ining isyo bala sa SRA, kapag pagwa sang sining order nga mag-import, kabalo kadugay na ni even ang mga workers kag ang grupo sang mga mamumugon nga nagasalig sang ila trabaho sa asyenda dugay na ni pagwa sang ilaman nga pagkontra sa nga plano mo. Pero subong dumabuhi pa ho. We have Sir Winnie Sancho on the line. Sir Winnie, may ngaga. Yes, Art. Good morning, no? Mga aga sa imo. Labinagid sa aton mga stakeholders ang sugar industry na nagpamati sa atong programa. Salamat gid. Tinano, nakabaton ka na sang link na, sir? Well, actually, ay paano kay Manti, duwa na sa una ka congressional hearing, ang ako na tinan mo ang isa niya, I think, aduwa gito ang physical, no? Because ako ang convener sang Save Sin, no? Save the Sugar Industry Movement. So yesterday, I was informed na ang akong ngalan ara sa isa sa mga pwede maka-participate, no? And I think kung madayon karon, it is an opportunity, no, for in behalf of Save Sin to express mo our sentiment against the importation of sugar, no? Kasi kung madumduman sa arts ang una, nagrally, ganit at least Bacolod. Correct. Damo to nagrally, no? Tungod nga nagapamatok sang sugar import liberalization. Now, may mga attempt, no, in the past nga buhion, ini ang sugar import liberalization, no? Labi na gid ang pagpasulod mula sang high fructose corn syrup, no, kung iban pa nga artificial sweeteners. Now, in general, of course, way labot sang aton vehement opposition, ang pagtanaw tiya nga ang sugar importation niya is a dangerous proposition. Kaman si balanta naman ang epekto niya. Ang problema tagaling, kay ang SRA nagasiling niya nga may shortage kuno sa kalamay. Gani? Ambot kung refined o kung raw, no, way taka intindigid. Pero ang mga producers nagasiling niya wala shortage, ha? No? Sus. Pwede taya
ang ginahingyo sa ibang nga mga producers na kung mag-import man gid sa refined sugar, hindi ini dapat magkadto sa mga traders o kung sa industrial users. Dapat magkadto ini sa mga consumers nga musubong ang naga-suffer sang natawag naton nga increases, no, exorbitant increases in the prices of table sugar. Karon ang hindi ko man maintindihan, kaya nga ano ko pangursagid ang SRA, no, kada sa matter of fact, nagpagwa sila sang sugar order number 4, no, allowing the importation of 300,000 metric tons, no, of imported sugar, and then suddenly it was invalidated by no less than President Bongbong Marcos Jr. That led to the resignation of I think Sebastian, no, isa sa mga undersecretary na member sang Sugar Regulatory Board nga among nag-meeting. At sa gani si Kondo nadala pa, ginasiling nila nga si Rodriguez, kuno Executive Secretary Rodriguez man ang nagpasimuno sini, but it was denied, no, by Malacanang. Nevertheless, ang concern naman ng DEA-ART amune, may shortage magid bala kung why dapat spell out, no? Kung may shortage man, pila ang shortage, kag dapat may inventory sang mga warehouses, mga budiga bala sang kalamay. Ano subong may ara pata pila ang aton nga standing volume. Kung wala na sang unod gini ang mga budiga ni di na nang kalamay karon nato sa kamot sa mga traders, no? Kay man ang concern naton dire, why labot sang kamalahalon sang ordinaryo nga kalamay o kung table sugar, mag-aabot ang panahon nga kung mag-import kita sang sobra, manginhalit ini, no, sa mga sugar workers, no, kag sa mga kuan man mga industrial workers nga nagaobra sa mga sentrales, no, it might lead to the destabilization of the sugar industry. So kinanglan kung may ara gid man shortage, assuming ano ang aton nga kuan, anong measures, ano ang himuon sang SRA, o kung may measure, kung may shortage gid man, kag kung pila ang shortage, pila ang i-import naton. Kinanglan bala may policy direction, Art, no? Okay. Ang SRA kag I think why ko yaman nakakilala gid sila sa kay SRA chairman si Rapika, kasi tungod bala sa kadamo nablas ang mga controversy kag mga opinion against him. I think it's time for him to probably call it quits, no? Para nga matagaan man sang ligwa ang SRA na makaplastar kung sinong ibutang dira, kag agod ang mga empleyado, mga think tanks ang SRA magafunction, no, effectively without the intervention, no, sang mga higher ups officers who are in favor of sugar import liberalization. Galing kay ang gusto ko di man sir nga istoryahan ta kay basin nalipat ng publiko kay kung kay sayati ano kun sugar importation, anong implikasyon sini sa ato daw kung kay isang publiko kundi sila aware ti siya ba ida ano man ang implikasyon is pangabuhi tayaman survival kita pangabuhi kita yung gusto guro magulo intrapet na sir anong implikasyon sini sa common tao sa mga workers sa Sindahaw. Kaya ang matabo sini kung may oversupply sa sugar, kundi ang aton niya yung local sugar industry, may oil labot sang destabilization. Di ko ni madulaan ubra no? Ano pa abi ang ano pa ubrahon mo da kung naglalapaw na ang kalamay naging in order, no, ang forecast bala kung sa mga kwan tamaan ka over the roof, no, tamaan ka more than what is required. Now why labot sina ang kabalo naman kita that the sugar industry is the lifeblood, no, sang aton probinsya, no, and Western Visayas. Kung magpiling kitang lifeblood, amo ni ang sentro, no, kag amo ning amo ni siya ang kuntawag hub sang aton nga economy, no.
Madula gani ang sugar te ambot lang ay kung ano matabo sa aton mga mamumugon nga nagaobra sa sentrales. And of course the families who are directly and indirectly dependent on the sugar industry, which is now I think ang last count naton at mga 700,000 mo. Dala Sus. na tanan no ti subong guro nag-increase pa gina. So ang iya nga epekto sini is kuan economic dislocation kung madayon gid man nga makuan ang sugar industry. So, ang kung gina-expect, and hopefully, basi paman mapadalaan kasang link para mapalabot mo nito sa ila, sir, for the concern sa mga negrosano, makulod nun directly, maapektuhan man sini kay recently, may ara statement ang presidente nga by October, kuno hindi 300,000, pero may importation man kuno nga 100,000 metric tons. Kita ni ang gobyerno, especially DA, kag ang SRA, dapat may consistent silang panindugan in terms of policy direction. Hindi kay ma-importa, dugay-dugay, hindi naman, dugay-dugay, ma-import naman ta. Kita diriya sa Negros, yan nagahulat mo. Blakon sa buting ganon. Ano na ang development? Because any changes in this policy with regards to sugar import liberalization will have a great impact on the lives, on the economic lives of the people who are directly and indirectly dependent on the sugar industry. Kasi tani Art, kung nakatemprano pa ni tani ang notice sa akon, base nakahingagaw ko sa position paper bala, no? Probably, base Art ang isang mga kapaktor na kay nadula tong original kung nga cellphone mo. Base why nila ko malabot, no? But anyway, I will try my best, no, until 11 o'clock na maghingyo sa mga kontakta, labi na gid sa kay, I think ang kontak ko last time si Congressman Benitez bala, no, ang iyang isa ka staff siya, I think si Ma'am Laarni Aguilar. Among ang nagkontak sa akon, so nagapanawagan ko sa iya pagi sa imong programa, na kung nagapamati siya, palihog lang kung makita niya, ano niya sang mahimuan niya pagi, na matagaan ko lang kang makaparticipate ko. Kaya bisan Art ang mga kwan, ang mga tawag ni, ang mga workers sa sugar industry, no, mga kaalyansa na muna sa gawa, kada iban man nga mga ERDs sa small planters, nagatawag mo sa akong ganyan pamangkot mo with regards to the development of this bed. Aha. Ang lain na kay siling ko ining si Rafika sang SRA, dok pertigi diya yung mga koneksyon ni Guro. Kay do ka, ano maninga do, kabudlay maninga tao do, hindi matulutan do. Kabalo ka mong issues ang kalamay mo ni. Balikan ta Sir Winnie, akin autodinyan niya. Siling mo do ka simple lang nga issue nga daw, bayda, hindi pag-intindihan na ila, ano nga mga transactiones, ang ginahimo na da, pabayis la da kay do, hindi sila mag-ilintindihan pero amo ni balang ina-explicar ni Sir Winnie nga kung hindi kita diri magbantay, kag kung hindi way siya mag-away sini, pasi kung sa uli masangtan gi kita mo kapin pag ang sugar industry nga amo ni ang ginasaligan man sang Negros Occidental. Pero sir, kabay patani siling ko kay para at least maka-intra ka to nga mapadalaan ka sang link kag siling ko si Rafika do ka very powerful nga tao nga hindi matandog sir, no? Amo na yung good life. Halin sa una Art bla, sa pila na ko na nag-attempt mo. Bisan ganing regional wage board, ginpadangat ko, nag-attempt kami nga mamit tabi sa iya, kag maka-istorya, dialogue, inunanon. Unfortunately, wagid nag-abot. Pero hindi yaman po patamaan ang mga workers diya, kaya kabalo ko naman sa mga sugar workers diya sa Negros siya, kung magsiling may sentimento sila kag gusto nila ipadangat kag hindi nila pagpamatian, may ibual na iya mo. Kita mo anto sa nagligad, 5,000 tong nag-attend ng mga mga workers kag planters, millers no, sa isa karali. Sige deklarar gani namon sa una si former DA Secretary Manny Piñol nga persona non grata, no? So kami yan nagapangabay lang no, sa kay Chairman Rafika. Sir, pamatiiman ang amon nga mga
mga hingyo abi no kag ang amon mga sentimento. Mm. Kay ti sa amon niya importante na katama ang kuan mo ang sugar industry mo sa amon pangabuhi. Labi na gid sa organized labor sang sugar industry, pareho abi sang nakusip, pasiwo, CIO, gawa, NFSW and other labor organizations. And if they will not listen or heed to our call, we might again take the streets in order to manifest our indignation, Art. Sige, wala to namon ang kipas posted ko nali maka-intra kato kay very interesting na katalakayan karon sa mga program sa afternoon. Salamat gid Sir Win Yes, for the sir. time. Thank you. Good morning. Action Hotline. Winnie Sancho Sanggawa no ti ang ila sining tuyo diri nga mabatian kag ang sentimento nila madugay na in terms of importation nga plano sang gobyerno. Ti siling gani ni Sir Winnie, abi iplastar nyo ang sa husto nga perspektibo. Kung may ara gid man sang ginalantaw diri ang Department of Agriculture kag ang SRA nga shortage sa supply sang aton kalamay, dapat i-kuan ang datos iplastar sa publiko. O bala may mga hoarding nga nagakatabo. Amo nang dapat nga unahon nila ti subong siling ko do na ining nga hugada ni malipatan ning 20 pesos kada kilo nga presyo sa bugas kay nagungot naman kita sa kalamay. Action Hotline. Ang gina-expect nato ni sa Department of Agriculture nga unahon talakay kung paano mabuligan ang farmers sa mga humay o kag kung paano magkunhod o magnubo ang presyo sang bugas. Tiyamakon mo sa kalamay pa lang ni mag-congressional inquiry ni ba silawig naman ni nga proseso Action Hotline. na sa kalamay pa lang nakalamayan na kita. Way pa matandog ang parti sa bugas. Action Hotline. Amo na ang mga problema nga subong dako man nga challenge sige natubang sang Marcos administration. Ti kun illegal gi man to nga way balong presidente aber ipausisa na Mr. President sino mayor Cutter na nga nagidiya sina kapasabton kung kinanglanon nga palinon sa pwesto ning SRA palinon o kung nagamato-mato sila na nga nagahimo na sang mga plano nila kag sang ilaman niya nga luyag ipatuman hindi na mayo, hindi na makapamayo kay President BBM. Action Hotline. Di ubra ka pa imo nakahupot sa mga tao nga magpangalagad nga may serbisyo pod sa imo gobyerno kung hindi mayad ang tinutuyo sa ilang mga program. Action Hotline. May gagagali daw sa kay Richie Magallanes. Richie, ara sa araw nag-check-in sa kuno sa aton program. Richie, nagdaog ka di sa amon nga promo ay way kakabaloche. Ngagaw kadto di Richie Magallanes dira sa Purok Araw kay mensahe sa bag-ulang nga nagamonitor sa aton program. Richie Magallanes, nagdaog ka sa promo diho sa dakop ka daog ka ruleta kadto di sa stasyon hingagaw gid sa from Araw relocation para nga magdaog ka. Ara na siya? O kaya nga rin siya nagkwanso niya attendance from Araw. Kunwari ka nagalistasyon di Action Hotline. Di bantayan ta niya. In a short while, mabalaan ta ni karon basi pa man lang makakuha sang link si Sir Winnie, ang mga congressman naton, Attorney Dino Yulo, ang congressman sa 5th District and the rest of the Visayan blocks nga mga congressmen, aber pa magkuton, ta sino nag-attend sila sa hearing to? O anong nadangatan? Sinina anong mga personal views nila di? Ina aton hibaloon, especially karon sa program sa noontime kag sa hapon tubtob sa Aksyon Firing Line. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This new sponsorship is Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib lang. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibay... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginahulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo.
I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kon nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Gasutoy mas toto Richie ba nawagan ang ngalan niya karon nga aga as first winner naton. Dasig lang ang purok araw sa ano? Ano sakyan na siya? Sige kay dugay-dugay maplasta na gani ho para makita sa maka-action tabla live ang pagpatiyog na siyang ruleta, no, para gid nga may chance man siya nga makabaton sang instant nga premyo. Di kakita ya pagpuli niya nagkaroon may bitbiton siya, may cellphone, 1,000 pesos nga cash. No, may ara pada mga batunon mga
gift check, appliances, may isang kasako nga bugas ko sa karaya pati din kakita sinama. Action Hotline! Ti ari na, ara na siya. Ti ikuan lang ko i-advise lang ko kung ara na. Ha? Para nga makwanta siya, ma-live nato ang pagpatiyog isang rolita. O kabalo ka to sila sa piyak na studio, subong dugay-dugay si Action JM na lang na may idea para ma-live ta dibla makita sa mga aksyon tang pagpatiyog na karolita. Action Hotline! Mayla Pilor Primavera, good morning. Athea Kim Eriman. Oy, classmate ko Renato Panoy Torres, dara sa Barangay West sa Candoni. Good morning man kay Elizabeth Malagagamala, Araman Gamonitor, Mary Joy Victorino Flores Macawili, MGS Candido MGS Candido Hildori, Gloria Lara. Si Ma'am Candido ni nagligad, nag-request ni sa akon nga kung pwede ko no makontak ang Action Radio Iloilo to kay din to nga lugar gani Ma'am Duro Ido to. Damo Ido kuno si Iloilo to tiniran. Mga stray dogs guro namin yan galnagaws dalan. Novi Magapang, no? Tamya lang Iloya si Iting Magapan, 68 birthday. Salamat gida. Thank you gida. Stephen Importante, Monitor Kono Sandumanan, Jory ni Pumosino, kag Alin Louie Himotea. Salamat sa inyo da. Araman si Ray Flores Bariuga kag Jocelyn. Thank you. Madam Humalumina, Evelyn Sinaon, birthday ka manghud ko, subong. Ngadlaw si Aladin Sinaon. Happy birthday. Teresita Yung kag Risa Alvarez, good morning man. Sir Milili Oligo, Bobby Munoz, thank you sir. Vergara Hieronimo kag Chip Jules, Joshua Nicole kag Mahilom Junior Abilardo C. Lia Ayanger Esquivel. Thank you man. Lini Shim Lucas Gilhon, Araman si Dilia Miliendes kag Ngusam Shantrok. Ikuan nilang ko hatagi lang ko di signal Action JM kun okay na. Dandan Lanada Kano Oreta, good morning. While ginahulat ta gurong pag-set up ni Action JM to sa piyak, unahon ko lang na si Action Alvin Graba, iniparti sa pag-recover balasang 4.3 million pesos kay tinagligad isa sang mando ni Mayor Albi Benitez sa pamunuan sa BCPO is to strengthen sang ila operation against illegal drugs nga pagsulod di sa Bacolod. Tiyang isa dira ka sekreto siling ni Mayor Albi, siling nga dapat imonitoron gid ang mga area nga dira posible ginapaaging pagpasulod sa illegal drugs. Di puertong nakita ako nga most likely dira ginapaagi ang supply sang sining nga kontrabando. At least subong kampanya yung mga baybas di sa aton. Can you imagine mga 4.3 million ya ang imo ma-recover kag ang taong dakpan ni is connected sa tong nadumduman yun sa Vista Alegre nga ginlubong na nga nasapuan na lang. Pero Aryo, ano ang commitment rin ni Colonel Martir sa challenge sa iya mando sa iya ni Mayor Albi Benitez? Kag ang update pa gini, no, parte sining nadakpan sa buy-bust operation. Let's have Action Alvin Graba sa Patrol. Patrol reports. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na art na nagpangingulahan din, no? Si Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga kapulisan sa Police Station number 8 led by Police Major Jory Puerto after sa ila sining madinalagon nga buy-bust operation kagabi sa Purok Masinadjahon, Barangay Pahanukoy sa siyudad sa Bacolod nga nagresulta sa pagka-recover sining 635 grams sa nga illegal nga droga gikan sa suspect nga si Acer Villarosa, 36 anyos kag residente sang amuman nga lugar. Nawasunod diri kay Colonel Martir, ining si Villarosa Action Art magluwas nga ginakabig nga high value individual. Sa pelikula pa Action Art, si Villarosa isa sa mga main actor diri sa siyudad sa Bacolod. Kung ang paghahambalan, illegal drugs kay siya ang ginabagsakan, siya ang bodegero, and at the same time, siya man ang nag-deliver
sang illegal nga droga diri sa siyudad sa Bacolod kag iban pang nga lugar. Now, na-recover sa iya kagabi ining 8 not tied transparent plastic sachets ang suspected shabu sa diin ang iliya may standard drug price ng 4.3 million pesos. Now, sunod diri kay Martir Action Art, si Villarosa isa man sa upod ni Alex Soberano ato balang napatay bala Action Art na sunod kay Martir may dako man nga koneksyon sa mga sindikato kung illegal nga droga ang paghahambalan. Now, dugang pagidiri ni Martir, ang kani Action Art nagapadayon man ang ila sining kampanya against illegal drugs, ilabi na sa nagahilapit nga maskara Action Art. Kay amo man ang pangabay ni Mayor Albi Benitez sa iya nga matap na ining supply sa kagang pagsulod sang illegal nga droga diri sa syudad sang Bacolod. Ari Action Art ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martin. Last night we were able to recover 635 grams of suspected shabu with the market value with more or less 4.3 million pesos. I congratulate Station Commander and his men for a very successful operations. Damo pa na sir, continuous ang aton conduct of operations. We will be doubling our efforts. We intensify our intelligence monitoring and of course our campaign against illegal drugs in order to prevent or para madakop na ning nagasulod nga illegal nga droga diri sa Bacolod. Isa ini sa handuman ni Mayor Albi Benitez for you fighting against illegal drugs, sir? Yes sir, that is in support of course sa aton nga very supportive City Mayor at Benitez sa aton campaign against illegal drugs, sir, no? Ito, multa pagin ang aton effort tulangan na para sa kadamo pa. Kaya i-prevent agad ang pag-proliferate ng illegal drugs sa coming Mascara Festival. Sir, by the way, aning suspect nga na dapat, anong classification, sir? Yes, according sa iyan, no, hindi man siya mag-amin, but he's one of the main actor diri sa Bacolod. May mga connection sa iban man niya, mga bossing-bossing niya. And may arat na sila ginamonitor na sila. But he belongs to other drug groups, sir? Yes, medyo may connection siya, but iba siya mag-akot sa subumpa, no? Continuous tactical interrogations, may mabuhian gina siyang istorya na makuha na gina information. But he's a player. Kaya budigiro siya kung sunod sa iya, budigiro lang siya, but intra siya. Siya ang nagbulos kay Alex Soberano, sir? I think isa sa mga grupo, isa sa isang grupo. Action Art ang kabahin, no? Grabe, no, magambal kaya budigiro, yatis budiga ka na giniaga assign eh? Oo, ti kinilo-kilo na ginaya ang ginabantayan kay illegal drugs padaan. Kung mga budigiro kami ning ang illegal nga droga may kargador gid. Magluwas nga may kargador, may haraman in and out, may records man sa ining isa kilo i-deliver to kay basi budigiro na operator sang payloader. Grabe man yung illegal drugs, no? Gani man Action Art, tumakon mo na iyang kung way pa ni na natapna ka gabi Action Art, di subong adlaw way ginikwaon ng mga pulis kundi na deliver na gid Action Art, no? Ang ining illegal nga droga kag damo naman nga mga utok nga mapinagtik naman Action Art. Gani man. Report sang patrol, ini si Aksyon Alvin Grab. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Hotline! Ang pamangkot dito isan o paihan, magabot ang tiyempo nga ang problema sa illegal nga droga mapauntat na gid. Sino paihan nga superhero ang inahulat na sini. Natapos ng probinsyano gani nga teleserye sang EBS, no? Ay pamatapos ya. Ay grabe nga nagalala pag hindi bakom no minilyon na ya per make pesos ang na-recover. Ding kakita sa nilawg-lahog. Ari na. Dugay-dugay ha. Ari magabot ko kag idaho na sa akon isang representante sang DTI
Mayari na kita ikaduwa nga winner for today sa aton sini dakop ka, daog ka, Rulita promo sa Akson Radio Bacolod. Pero ari galing balita o kundi subong tong congressional inquiry party SRA, luwas sa una tong nag-resign. Ang nag-resign tiya kundi undersecretary sa Department of Agriculture. Oy, may ara pag nag-resign no? Ang nag-resign niya, si Attorney Roland Beltran, board member sa iyasang SRA, nag-resign siya, padala sa sulat, August 14, balikapon ni ang petsa, address to Attorney Vic Rodriguez, Executive Secretary Malacañang, Manila. Ang nabutang niya diri there, Sir, may I respectfully tender my resignation as member of the Sugar Board of the Sugar Regulatory Administration due to health reasons. Masakit siguro kay iyo si Saons la. This is without prejudice to any investigation that may be conducted in connection with the issuance of Sugar Order Number 4 Series of 22 to 23. In any event, let me interject at the outset that my vote therein was conditional subject to compliance of the provision of laws, rules, and regulations and internal processes of SRA. Okay, the action is thus withdrawn and negated due to non-compliance with the conditions set forth therein. Because of pon radio, project this is not goodbye. Ari-ari na, katuan na ton sa Piak Studio. Ari anayo, ha? Unahon tanay kaduwa nga winner. Ari na, congratulations. Thank you kay Miss Cheryl Jutele sa aton ikaduwa nga nagabutan para sa winner August 15. Congratulations sa kay Juna Monreal. Juna Monreal, ginhalaran Silay City bo, outside Bacolod siya. Sa kay Juna Monreal, ginhalaran Silay City. Congratulations! Ikaw ang ikaduwa nga winner. Karon niya nga diri sa aton dakop ka, daog ka, Rulita promo. Di may ara ka tiyempo, basta out of town, hasta buwas siya, pwede pa di ka padulong sa Akson Radio Bacolod. Atuan ta sa Piak nga studio si Akson Dorel Cabato para na sa pagpatiog sang ruleta sa aton first winner karon nga Akson Dorel. Yes, Action Art, good morning! Kag sa aton mga Akson, maayong aga gid sa inyo, no? So, kabalo kita nga sining adlaw, nag-umpisa na ang ginahulat sa talan nga dakop ka, daog ka ruleta promo sa Akson Radio Bacolod Action Art. Ini kabahin sa nga pagsugulog sa ating ika-53 nga anibersaryo. Susubong nga adlaw, una gid nato nga winner Action Art si Richie Magallanes sang Purok Araw, Vista Alegre or Barangay Vista Alegre, Bacolod City. So kay Action Art, nagabutan ni siya ni Action Rex sa aton nga amo asan sa likod mo? Pao si Richie, aras likod mo? Ang ano? Si Richie siya sa likod mo? Subong, upod ko di siya subong. So, Action Art, arigid siya nagdagon-dagon, gini siya dayon, kasi siyempre, sino ba lang hindi excited niya, wala kaya sang perbihon mong, kay once gani nga makapatiyog ka sa ruleta, once na uyatan mo ng ruleta, may premyo ka na dayon Action Art. So, depende na sa kapalaran sa iya kamot ni karon, kung ano ang iya nga makuha sa sining ruleta promo naton. So, ari sa subong Action Art, aton sa gamay lang nga chikahon, istoryahon ta siya, makoton ta siya. Good morning, Manong Richie. Anong imo nga, subong? Anong imo ginapaabot nga imo makuha sa aton nga ruleta? Miskan lang da, basta ang iatag lang ni Lord sa ako na. Okay na ako na, miskan lang ang premyo, basta alin sa Akson Radio, hugot ko na nga ginapasalamatan sa Akson Radio sa maayon nyo nga programa. Good luck and God bless sa inyo nga mga program. So kay Inas, ang nagiginawagan ng ngalan mo, nagapamati ka gid or may naka-inform sa imo? Nagapamati kami sa aga kay si Fred Salanga ng Inaraslat. Antes ko maglakat, magkumpra kung aga sa Burgos,
gapamatik ko na sa first portion ko na aga. So, hasta magbalik ko na ang kay Art, malabutan ko pa na sa balay kay ito nga akong negosyo, nagalibod, kuhan lang ko ng peddlers, ng food vendors. So, samtang gatimpla ko ng mga flavor ko, kapamati ko na sa ilang program. So ano nabatsyagan mo kay ina nga nalawagan ang ngalan mo, ikaw ang pinakauna nga winner sa sini nga promo sa Action Radio Bacolod. Ano yung mo na feel or nabatsyagan? So, siyempre happy kay sa kadamo balas ang naga-join, ikaw ang una-una gid nga nagboy na mano. So feeling blessed gid kami. So kami nga duha ni Mrs. ginupdan gid ko na sang ni Mrs. nga magkadto dire. Very supportive, Mrs. So, igit ano si Mrs.? So sa ako niya pinalangga nga wife si Pamela. So thank you gid sa pag-support man sa ako na. Okay, so sige, hindi ta rin padugayon sa Action Art kasi maka-action ta nga nagalantaw sa atong subong sa Facebook Live. Kay live na live nato ni ginapakita sa inyo ang iling ruleta promo sa Action Radio Bacolod. Sorry, are you ready na? Excited ka na, Maro Richie? So, i-cheer ta siya maka-action, i-cheer ta siya sa iya makuha subong. Ang possible prizes naton, 1,000 pesos. Ari maka-action ha. So, pwede siya makatawag sa 1,000 pesos worth sa gift certificate. Isa ka sakong nga rice, cellphone, 1,000 pesos nga cash, kag-appliances nga electric fan, rice cooker, or TV, mga ka-action. Okay? So, let's start. Okay, so, sige, go! Go, Manong Richie! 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 1,000 pesos! Nga, kasa nyo dawagan! Woo! Di ba na? So, anong mga hambal sa Action Radio Bacolod? So, thank you gid sa Action Radio. Kag happy 53 anniversary sa inyo nga radio station. Yes, sorry tayo. Nag-imo 1,000 pesos! Congratulations! So, kung mga kapsa na, ulat-ulat ang drapa, matigig ka mo sa Action Radio Bacolod. Kaya ba sa inyong ngalan ang malawagan? Winner, gid ka mo dayon para kay Manong Richie, ka nakakuha sa 1,000 pesos. Madamo gid nga salamat mga ka-action, kag live diri sa conference room sa Action Radio Bacolod. Ini naman sa Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Congratulations sa first winner ta, Manong Richie Magallanes. 1,000 pesos ang iyagindagan. Hoy, ikaw Juna Monreal sa ginalaran Silay City. Hingagaw kadto di, ikaw gilayon man ang magapatiyog sa katon dakop ka, daog ka, ruleta. Action Hotline 2006 WID for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya.
Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kating kadamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:30 na. Oy kay Madam Christine Minies Villalobos may nga agad ra Madam. Araman si Ria Jean Villaespen de la Paz. Ang family de la Paz kuno sa tapi kabankalan sila ni nanay kag tatay niya. Good morning ka monitor. Kag ara siya sa dumanan subongya. Okay? Joel Espinosa, good morning man, ging Abalye Alugon. Kag Bambi Monteri Bargayo. Rodini Bro Espiso kag Boy Andales, morning. Bani Silda Pag-ara, ara man, salamat gid. Alex Montesa kay nga gaw pa. Si Noel Sambales pa rin Noel. Niya si Okshat kag si Inday sa cruising po tatay nga monitor oh. Mailang nga pagpangapi-kapi dira. Why na galing kita tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagad diri sa Monday presentation sang ino palatuntunan Action Hotline. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action JM Baikin. Kaupon man ang aton mga OJT karon nga aga. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio #1.